Mayong gabi sa tanan, mayong gabi sa tanan nga naka-view kag nagasunod sa aton nga programa Tingog sang Kaluwasan. This time no, ari naman magpabati naman sa inyo liwat ang Tingog sang Kaluwasan sa sini nga gabi. So, salamat sa Ginoo nga gintagaan naman sa kagayunan nga ako maka-share naman sang Ginoo nga akon nga igapahayag sa sini nga gabi. Dayon gid ang Ginoo kag sa aton nga mga kaupdanan kay Brother Rome kag kay Brother Big nga sa diin sila gid ang nagapatigayon sini kag gina-invite man ako nila nga isa man nga mag-share diri sa sini nga programa. So sa aton nga verse sa sini nga gabi no, kinuha naton sa Book of Esther chapter 4 verse 14. So ginamyaw ko ang tanan nga mga viewers sa aton nga FB Live sa Tingog sang Kaluwasan. Ang Ginoo gid ang magpakamaayo sa inyo kag sa aton tanan kagabay pa nga ang Ginoo gid ang maghikot sa inyo no kag maangpan ang ini nga verse nga akon nga pag-adalon sa sini nga gabi. So pag ako kadto sa aton nga pagsugod, ngayon nato ng kaalam halin sa Ginoo kay kung ako lang kabalo ko nga mabudlayan ako pero ngayon nato ng kaalam sa Ginoo nga kung sa diin siya gid ang maghatag sang kaalam agud nga ma-expound maayo ang iyang mga muyo kita. Our loving God and Heavenly Father, Lord, thank you gid sa siningat tiod nga ginhatag nimo sa hapon sa liwat sa kahigayunan nga ari naman for the second time naka-share ako Ginoo liwat sa sini nga hilikoton sa Tingog sang Kaluwasan. Ikaw gid Ginoo magaubay sa akon, gina-surrender ko Ginoo sa imo ang akon magalingon sa sini nga tion. Lord God, ikaw mag-aubay sa akon, maghahatag sang kaalam ng itnon, akon sa diin ma-expound ko sa maayo ang imo nga pulong Ginoo. Naga-pray gid ako nga updan mo ako Ginoo sa sini nga pag-share ko kag bisan pa man ang mga naga-view sa sini Ginoo nga FB. Ikaw gid ang maghatag sang kaalaman kag ikaw man Ginoo ang magapanghikot sa ilang mahangpan nila kag ini mangin challenge man para sa amon tanan. Ni tanan Ginoo ginabalik ko sa imo tungod tapos nga dayon kag pasalamatan ang dako nga pagpasalamat kag pagdayaw sa bugtong lamang ang ngalan ni Kristo Jesus sa among personal nga manluluwas. Amen. Okay, so let's start no. Ang aton nga verse sa sini nga gabi nga akon pagadalon ginkuha ko sa Book of Esther chapter 4 verse 14 nga nagasiling bisan maghipos-hipos ka lang sa sini nga tion may iban nga magbulig kag magluwas sang mga Hudeyo pero ikaw ya kag ang imo mga paryente malaglag pero basi pa lang mahimo ka nga rayna para maluwas mo ang imo kapariho nga mga Hudeyo. Sama na siya no ang aton nga verse sa sini nga gabi. So isa ni ka challenge sa life ni Esther. Kag hindi lang sa life ni Esther, bisan man sa aton nga mga Kristohanon kag mga alagad sang Ginoo, isa man ini ka challenge. So sa nakabasa sa book of Esther, so nabalaan naton ang life ni Esther no nga isa siya ka Hudeyo no kag nag-abot ang time nga siya nangin queen sa isa ka hari nga si King Ahasuero nga isa ka Persiano. Ag si Esther ya hindi Persian, hindi taga Persia, isa siya ka Hudeyo. Pero ang naging queen siya tungod kay
naging talo siya sa una nga reyna ni King Ahasuero nga si Harang Basti, no, nga sang isa to ka time nga nagpunsyon si King Ahasuero, ano niya si Harang Basti nga mag-attend sang iya nga punsyon kay gusto niya nga ipakita sa iya nga mga kaabyanan nga ang katahom sang iya nga reyna, pero ginbalibaran siya sang iya nga reyna ni Basti. So reason nga naakig ang hari kag nangayo siya laygay sa iya nga manuglaygay. So ginlaygayan nga mangita sa sang talos kag buslan si Harang Basti. So didto ang tiyo ni Esther amo ang nagpatigayon sa kay Esther, no, nga mangin mag-upod siya sa mga kadalagahan kay nagpangita sa mga dalaga nga mga matahom ang mga sakop sang hari para ibulos sa reyna. Kag in short, si Queen Esther ang napili nga mangin reyna talos kay Harang Basti, no? So ang aton nga title sang aton nga topic sa sini nga gag-i, ginpahamtang sang Dios. So ginpahamtang sang Dios tungod kay si Esther ginpahamtang siya nga magiging reyna sa palasyo ni King Ahasuero kay tungod dako gali ang iyang misyon sa iya nga mga kaliwatan, no? So naging challenge sa life ni Queen Esther, ni Esther nga sang time nga nag-abot ang tion nga gusto nga papason ang mga Hudiyo tungod sa kahimuan ni Aman. So dito gin-challenge si Esther sa iyang tiyo nga si Mordecai nga ambal niya diri sa aton verse, sa verse 14 sa chapter 4 sang Esther nga bisan maghipos-hipos ka lang, may iban nga magbulig kag magluwas sa mga Hudiyo. Pero ikaw ya kag ang imong mga paryente o ang imong mga kaliwat malaglag. Pero basi pa lang mahimo ka nga reyna para maluwas mo ang imo kapareho nga mga Hudiyo. So challenge ato ni Esther, no, nga gin-challenge sa sang iyang tiyo nga reyna ka. Dapat kung baga daw amo na, no, nang himuon mo ang imo pagka-reyna. Pero kabalo si Esther nga hindi siya basta-basta makapalapit sa hari kung hindi siya ipatawag. Sa moto sa verse 15 sa sini nga verse ginsugo niyang yang tiyo si Mordecai nga maglakat kag tipunon ang tanan nga mga Hudiyo, magpuasa sang 3 ka adlaw kag mga muyo kay siya amuman kag ang iyang mga salugoon nga mga babayi, mga muyo man para sa iya pag-atubang sa hari. Kay pagkatapos sining niya maatubang ako sa hari bisan pa man mapatay ako. So kabalo siya nga kung mag-atubang siya sa hari nga hindi pa tion nga ginpatawag siya, ti kamatayon ang silot, no? Kay ti aman abala nga may ano ang hari mo nga may ipatawag lang niya ang reyna kung iya kinahanglan. Di isang amo to nga time kinahanglan gid ni Esther nga mag-atubang sa hari para mahambal niya ang kamatuoran. Kiti suno sa sa sini nga book wala kabalo ang hari nga si Esther isa ka Hudiyo, no? Kundi bilang ni sang hari ya taga Persia man siya. Di wala siya kabalo nga sister. So amo na nga need nga mo to nga tion nga isugid ni Esther nga ang iya nga mga kaliwat papason. So paano niya masugid? So amo na nga bisan nagakahulugan pa sa iya kamatayon ginhimo niya, no, tungod sa iya nga gugma sa iyang mga kapareho. So, sacrificial love, no, ang ginhimo ni Esther. Wala siya kabalo nga ano ang madangtan niya basi kung nagakahulugan sa iya kamatayon. Tungod sa challenge, tungod sa iya nga ano niya nga tuod dako ang iya nga pwede nga mahimo nga basi pa man lang maluwas niyang iya nga mga kaliwat ang iya nga mga kapareho nga Hudiyo paagi sa iya nga pagpangabay sang hari. Pero wala siya kabalo kun ini
mag-success nga batunon siya sang hari or patyon siya sang hari. Kiti hindi pa oras nga mag-atubang siya sang hari. So mo to nga in short ginhimo niya. So tungod sa kadako sa pagsalig na Esther sa Dios, ginhimo niya, ginatubang niya, nga gintugyan niya sa Dios ang iyang kaugalingon nga bahala na, ikaw nang bahala. Kasi siguro nakahambal siya nga Lord, ikaw nang bahala kung mapatay gid man ako, ang importante may nahimo ko para sa akon nga mga kaliwat, para sa akon mga kapariho nga mga Hudeyo. Di sa bulig sang Dios, ginbaton siya sang hari, no? Kag dito nahambal niya kag naluwas niya ang iya nga mga kapariho nga mga Hudeyo. So same man na sa ginhimo ni Jesus sa aton, no? Nagpakatao siya sa diri sa sini nga kalibutan to save us. Nagpalansang siya sa krus, nagpakamatay siya, nagpalansang siya sa krus to save us. To save sa mga tao. Nga dapat ang mga tao tani ang silutan kay mga tao ang nagpakasala. Kag siya wala siya sang sala kay siya ang Dios. Pero ginhimo niya ato tungod sa dako niya nga gugma sa aton. So sacrificial love man gihapon, no. Tungod sa dako nga gugma sang Ginoo sa katawhan, nag-antos siya, ginantos niya, nagpakatawo, nakabatsyag sa sang sakit. Sang ginbakol siya, sang ano siya before siya ilansang sa krus, nabatyagan niya ang sakit until nga ginlansang siya, nagkalapila siya, nagdugo ang iyang kalawasan. Tungod sa iyang dugo, ginhugasan, ginhilway ang tanan nga tawo sa iya sa mga sala. So mo man no, tungod sa pagpalangga sang Dios pareho sa ginhimo ni Esther nga hindi lang nga gali nga tungod babaye siya or babaye pwede lang kahipos, no? Kay masaling nga ang mga lalaki lang na yang dapat mag-share kay mga isog na sila ya. Kay kami ang mababaya, mahipos lang kami kay syempre babaye kami mo. So pero hindi gali kay challenge ang life ni Esther. Ginhimo niya, may nahimo siya kag naluwas niyang iyang mga kapariho, mga Hudeyo. So same man na no sa aton kita ang pag-share sang pulong sang Ginoo, ang pag-serve sa Ginoo, wala nagakahulugan kung ano man ang imong kahimtangan, ano ka man, hindi ka man manami maghambal, wala na siya naka-limit sa mga maalam lang nga nakatapos sa theology, nakatapos sa Bible school, no? Bisan wala ka nakatapos, kung ang Ginoong maghatag sa imo sang kaalam, kag willing ka nga magpagamit, hatagan ka gid na sang Ginoo sang kaalam. Pareho sa akon, no? Syempre hindi ko makakita, pero nahimo ko gali. Sabi ko sang una, ang ano lang, ang makakita lang ang pwede. Isang una, sang high school pa ko, handom duha lang ka, siling ko kung makaproceed ko college, duha ka course ang gusto ko. Ang una, social worker, kag ang magsulod sa Bible school. Gusto ko gid galing, hambal ko, kung magsulod ko sa Bible school, base mabudlayan ko. Kaya hindi ko kabasa sa Bible, tapos budlayan ko magsulat. Damo lang mga hindrance nga akon ginapaminsan, no. Di nagtry ko gani kadto sa isa sa mga Bible school sa Bacolod. Di tani ko i-accept ko nila, pero galing ako man mismo ang wala nagpadayon tungod nga man bala ang mga worries bala nga ara sa akon. Nalipat ko nga ang Ginoo na gali ang manghikot kung gusto mo, kung willing ka, ang Dios na ang manghikot. So mo parehas ni so natabo subong, no? Ang mga kabudlayan gilang gali, no? Kay pareho sa natabo sang pag-pandemic nga ang sama namon ka ministry nga kada aga ginahimo namon ang RCCM, amo na ang naka-motivate sa akon nga magtuon gid mag grow agi sa pagtuon sa pulong sang Ginoo. Dito ko na-realize nga Marco, pwede man gali, hindi man gali upang nga bisan may kapansanan ka,
Hindi kiti upang nga magpagamit ka sa pulong sing Ginoo. Iti ang Diyos maalam, naghatag siya kaalam sa tao nga naimbento ang talking cellphone, talking Bible, nga bisan pamatian mo lang, pwede gid makabati ka kag ang talking cellphone nga ang cellphone pwede na mabutangan talking. Di tapos maka-download ka apps sa Bible pag mabasa mo paagi sa cellphone mapamatian. Di amo ina nga hindi gali mabudlay. Kaya nga ang Diyos amo nang ang kapanghikot no ang Ginoo amo ang hatag sang kaalam nga maimbento ang amo sinang ang mga gamit kag until nga ali natawo ini ang tingog sang kaluwasan para ma-share ang pulong sang Ginoo no. So man no nga isa ka challenge nga hindi gali dapat nga makipos-hipos kita kung ano ang aton nga nahibaluan kay ikaw nakaangkon na sang kaluwasan, ako sino sa aton nga nakaangkon sang kaluwasan dapat i-share naton kay automatic nga gintagaan na kita sang gahom sang Dios nga mangin anak niya ambal sa John 1:12 no nga kung sino ang magtuo sa iya natagaan sang Ginoo sang gahom nga mangin anak niya. So dapat ang kaluwasan nga aton nga naangkon hindi naton pagtaguon, hindi naton paghipsan nga kung may kahigayunan i-share pareho sa kay Esther. Wala siya naghipos-hipos. Bisan nga sa pamatsyag niya, risky ang ginobran niya, pero ginhimo niya. Tungod ako ang ipagsalig sa Ginoo. Kay tungod nga ang Ginoo ang magbulig sa iya. Sa mamana sa aton, no? Kung nga hasta subong, ari pa, dako pa ang tsansa naton nga makashare kita sang iya nga pulong, tungod gusto sang Ginoo nga ang tanan makabati sang iya nga pulong no kag makahinulsol sang iya nga mga sala kag makapanumbalik sa Ginoo. So katahom sang isa ka challenge no nga aton nga nabatian sa sini nga gab-i nga nagsiling nga dapat hindi ginaton paghipsan kung ano man dako man ang kahigayunan nga kita maka-share sa iya nga pulong kay ang Ginoo ya nagahulat amo na nga asa subong sa magsiling kita nga damo na tayo mga time nga siling nga ari na kita sa katapos-tapusan damo na mga sign pero sa gihapon ara pa ang kahigayunan nga makabati kita sang pulong sang Ginoo kay hambal niya Lucas 24:47. Lucas 24:47 na nagasiling. Kag kinahanglan nga maisugid sa tanan nga nasyon halin sa Jerusalem. Nga tungod sa iya nahatagan sang Dios ang mga tao sang paghinulsol sang ilang mga sala. No? So, ang gusto sang Dios nga isugid, no, isugid sa sa katawhan nga kinahanglan may baluan nila nga maghinulsol sila sa ilang mga sala. No? Kay nga gahulat siya. Gahulat siya nga maghinulsol ang tao sa iyang mga sala. Kaya nga palangga kita sang Diyos. Gusto sang Diyos nga kita tanan makaangkon sang kaluwasan, makaangkon sang kabuhi ngula sing katapusan. Amo na gani nga ang gusto niya kung may mga daan kita nga gawi ini na ang tion nga bayaan naton no bayaan naton ano man mga gawi nga hindi gusto sang Dios kag i-surrender naton sa iyang aton nga kabuhi kinagahulat siya katungod hindi niya gusto nga may mawala
kundi gusto niya nga ang tanan makaangkon sa kabuhi wala sing katapusan. Hambal niya sa John 3:16, kay ginhigugma gid sa Dios ang mga tawo sa sini nga kalibutan. Sa bagay ginhatag niya ang iya bugto nga anak, agod bisan sin-o nga magtuo sa iya, hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. So amen. No, katahom sang ginhandom sang Dios, katahom sang plano sang Dios para sa aton. No? Nga gusto niya nga matabo sa aton ang kabuhi mula sing katapusan. Amo na ang plano, amo na ang regalo nga gusto sang Dios nga aton nga maangkon. No, hindi kay mag-ano kita, magpabilin kita sa kalibutan nga mas aton patagaan sang tion ang mga butang sa kalibutan. Mas lawig pa nga aton tion sa paghatag sang butang sa kalibutan. Ngayon tanan bayaan man lang naton. Kay anuman ang tanan nga mga butang nga ari diri sa sini nga kalibutan nga ginhandom sang aton nga unod kag makawili sa aton nga mga mata kag ang pabugal sa kabuhi hindi inaiya sang amay kundi iya sang kalibutan. So hindi na naton pagdapat pa nga amo nang aton nga fokusan, no? Kaya dapat mangin sentro kita sa Ginoo, sa kaluwasan na gin-offer sang Dios sa aton. Paano to inamaangkon? Paano inamaangkon sang tao ang kaluwasan? Batunon mo siya, pagkilalahon. Ngimo personal nga maluluwas sa imo kabuhi, pag automatic mangin anak ka sang Dios. Kaya mo na yang ginhambal sa Juan 1:12. No, pwede mo na mabasa otod kag abyan nga kamatuuran initanan nga ginhambal sang Dios. Amo ina nga dako ini nga challenge sa aton, hindi lang sa mga nakakilala na sa Dios kung nakaangkon na sang kaluwasan, labi na gid sa wala pa. Dako ini nga pagpanghangkat kag pagpanawag sa Ginoo sa wala pa nakaangkon sang kaluwasan. Nga ini na ang tion nga maangkon mo ang kaluwasan. Ini na ang tion nga makilala mo ang Dios, kilalahon mo ang Dios, biyaan mo ang anuman nga mga butang nga ara sa imo. Nga mga butang nga hindi nakapahamuot sa iya. No? Isa ini kadako nga pagpanghangkat na san-o pa. San-o mo pa tagaan sang italupangod ang pulong sang Dios. Kasi nga kung pulong na gani sa Ginoo para sa iban boring, no? Kabisan ako personally kung hindi ka sincere sa imong pamati, matulugan ka. Kay ang kaaway nagapanghikot na munang hambal sang isa ka pastor man mula sa unang nagwali sa amon church. Kay may ara nagapatuyo, ginapulpog ya ang palpit. Tingnan mo siya nga, hindi nyo pagtuguti nga ang yawa matungtong sa inyo nga kilay, sa inyong mga mata. Inatungtungan niya na, kay para matulugan ka mo. Kaya mo na, hindi natin pagtagaan ang kaaway sang kahigayunan nga makapenetrate siya. Kay kun ang mga butang sa kalibutan ng aton fokusan, di makawiwili gid ina. Kadamo katama sang pwede nga mano nga mawilihan naton, makawiwili gid ina iyang mga butang sa kalibutan. Ara tanan nga kasadyahan, ang kalipay, nga masilingog lang nga daw, ay grabe nga grabe makatuga ang kaaway sang kalipay. Pero kung tutuod kaya nga mag-surrender sa Ginoo, sobra nga kalipay ang maangkon mo. Labi na gid kung ikaw magpagamit, willing ka nga magpagamit, kanami isang pamatsyag mo, kanami isang joy sang imong heart nga ginapagamit mo. Kung kaisa, may mga time nga daw ginadistract ka sang kaaway nga daw singka, hindi na lang hindi na lang ako mag-share. O ano man, hindi daw ko Pero hindi mo gali dapat nga pagpasundan, dapat pakigbatuan mo gid ang imo nga mga distraction nga ginahimo sang kaaway. Sang man nga kanami gid sang pulong sang Ginoo nga
paabot niya sa aton subong. Muna gani nga hambal ko sang pag-approach nila ni Brother Vic sa akon nga mahambal sa live diri sa tingog sang kaluwasan. Pila gid ka beses nga nagbalibad ko kasi ko hindi ko kanahuya ko. Nahuya ko ya magtubang sa live. Hindi ko. Okay lang na akon sa radyo kay wala man makakita sa akon sa amon lang nga programa sa aga devotional namon sa radyo lang na mo sa amon nga handset radio. Hindi wala na itawa ko lang na igambal ya. Pero diriya ko damo maglantaw. Pero mal niya pasalamatan mo na kay para na sa Ginoo, do it for the Lord. So amo na hambal ko nga oo man no ginhatagan sa kagayunan nga may makashare so nga nga hindi ta paghimuon. Kaya amo man ang gusto sang Ginoo. So pasalamat gani kami nga bisan amo na among sitwasyon mga ang sa tingog sang kaluwasan mga VIP, mga blind na diyang naga-share. Pero hindi nangin upang sa amon. Hindi nangin upang sa amon nga kabuhi. Kay nga kung willing ka magpagamit ang Dios gid ang mangtudlo, ang maghikot sa imo ang balan nga espiritu, ang magidyang magbulig sa imo. So amo na nga una-una makulbaan ka pero sa uli na kanami na daw hindi ka na maguntat sa pag-share sang pulong sang Ginoo. Amo na nga isa gid ini kadako nga pagpanghangkat no sa may-ara nga naga-view subo nga may mga pagpangduha-duha pa sa kagamhanan sang Dios kag kung grabe nga problema nga gaabot sa imong kabuhi tapos wala ka kabalo kung sino imo palapitan, wala ka kabalo kung sino imo kadtuan, may tawo ka nga gina-expect mo nga ay siya gini ang makabulig sa akon kadtuan ko ni sa bala tapos manapastawan ka kay ang imo grabe nga expectation nag-ano pa gali nag-abot pa sa nangin down ka kay na ka na failure ka. Pero may ara kita mas dako nga aton gid nga masandigan kag palapitan nga mo ang Dios. Amo nga aton Dios nga gamahanan buhi nga Dios makakita, makabati sa aton, makakita sa unod sa aton tagipusoon kung tutuod ta nga nag-surrender, kung tutuod ta nga nagpalapit sa iya. No? Sa mo na nga hindi kita dapat magpangduha-duha. Hindi kita dapat mag-question nga kung kaisa, sabi na gid kung Kristohanon ka na. Masaning ka, kung Kristohanon ka na, hindi mo pag-ekspektaron nga wala ka problema. Kay more pagit gani nga ginatayog ka. Ginatayog kita. Kay ang kaawaya, amo pag ginaganang iya gina-strike ang nagtuo na sa Ginoo. So muna nga dako nga challenge man sa aton nga dapat makapyot gid kita sa Ginoo. Pareho sa kay ginhimo ni Esther. Nagpray sila, isugo yung iyatiyo kadto kamo, tipuna ang tanan nga mga Hudiyo, kag magpuasa kamo kag magpangamuyo. Sang 3 ka adlaw, kag ako man kag ang akon mga salugoon nga mababayi, himuon ko man nina. Nga ginhimo niya ina tungod wala siya sang iban nga nadumduman nga palapitan. Hindi ang iya nga kaugalingon, hindi ang iya nga katahom, hindi ang iya nga pagkarayna, kundi ang Dios ang iya nga ginasaligan. No, hindi ang iya kaugalingon, masing siya nga ay tungod sa katahom ko sigurado ko maakit ng hari, malipay na siya kung makita ko. Hindi among silang iya ginahambal, kundi nagsugo siya nga magpuasa ka magpangamuyo kay nga kabalo siya nga kung hindi ang Dios ang manghikot sa king kay King Ahasuero nga iya sa iya pagpakita sigurado patay siya. Pero kahibalo siya nagintugyan niya una sa Ginoo nga ang Ginoo among manghikot sa kay King Ahasuero agud nga magmadinalagon siya sa iyang katuyuan. Di kung wala to siya nangamuyo sa Ginoo, sigurado ay nga magmadinalagon siya. Kung ang iya lang kaugalingon, ang ginasaligan niya, ang iya lang nga kaalam, ang iya lang nga katahom abi, ang ginasaligan niya, ay magmadinalagon siya, sigurado hindi.
Pero kay tungod nagadepende siya sa pinakadako kagamahanan nga Dios. Amo ina nga wala siya napaslawan. Di ko nang iya to ya kabalingong ni saligan nga paslawan gito saya So amo na nga sa aton hindi kita pwede magsalig sa aton na ikasarang, sa aton nga kaalam, kundi saligan naton labaw sa tanan ang Dios. Kay ang tanan nga ginangko naton halin sa iya, ang kabuhi naton, siya ang naghatag sini, siya nagpahulam. Anytime kuwaon niya ni sa aton, hindi ta kabalibad, hindi ta kapangindi. Di amo na gani nga samtang ari pa asaton ang ginpahulam niya nga kabuhi, gamiton naton, magpagamit kita sa iya, iserve naton sa iya, para pag-abot sa tion, nga matubang na kita sa iya, isa man kita sa iya nga madala, sa balay nga iya ginaman sa langit, sa duog nga ginpreparar niya, sa hulot nga ginaman niya. Nga di ba mo na no, si Jesus Christ magbalik siya liwat, kasi subong nagpreparar pa siya sang mga hulot, para sa aton. Kag magbalik siya liwat agod sa pagkuha sa aton. Di, kung aton nga kagalingon ginlumsan naton sa kalibutan nga mga butang. Kag nag-focus kita sa kalibutan nga mga butang, pag-abot sang time na nag-abot si Jesus, wala ta sa iya nga atubangan. Kay ato tatugali sa kalibutan na lingaw. Di, mabilin. Mabilin kita. Hindi ta makaupod sa iya. Anong matabo sa aton? Diin kita makadto sa lake of fire. Wala katapusan nga kainit. Wala katapusan nga kalapad nga kainit. Wala katasang panaguan. Wala kataw pasilungan. Diri gani subong. Grabe nga init nga ato na experience. Diba? Grabe na. Daw haluson hindi ta makuha sa aton mga panimalay. Kaya tungod, kung magwa ta daw masunog kita, daw malipong kita. Ang iba, damo ganit nagkakapatay, nagkaka-heat stroke. Tungod sa sobra-sobra nga kainit. Tini gani, may dako pa tsansa nga makapanago tas ang init, kung makastay ta sa tanbalay. Ang iban gani nga mga client namon, hambal nila, mas gin-prepare pa nila nga magbayad sila dako nga bill sa ila aircon. Kaya dito lang sila sa ila balay, bahala na kung dako ila balayran. Ang importante, hindi sila maano kung magwa sila. Di, inaiya, may option pa kita. May balay pa kita nga panaguan. May aircon pa kita nga ito magamit para makabulig sa kainiton. Pero, kung ato ka na to sa Lake of Fire, kagintagbong ka na to, kay tungod nga, ang imo nga ginhimo, na focus kaya sa kalibutan, nun nga mga butang, kag wala kaya naghatag sang bilis, sang pulong sang Ginoo, kay wala mo ginapatihan, masiling ka nga, pati ka man na, sang pulong na sang Ginoo, ginsulat lang na sang tao, hindi na tuod. Oo, gisulat sang tao, syempre. Pero guided by the Holy Spirit. Hindi man pwede makasulat ang sapat, onsin o syempre tao, git. Pero, guided by the Holy Spirit. So, amo na nga, dapat, mangin ano git kita, mangin alerto kita, pag mangin aware kita. Nga sa subong pa lang, hatagan naton sang realization, no? Kaya halos ang tanan, nga nasulat sa Biblia, amat-amat na nga nagaguluwa. So, ari na kita sa last days, pero hindi pa ini, masiling ka nga katapusan, panugod pa lang na sa last days, no? Nga aton ginatubang, damo pa, sang masobra pa, nga ma-experience naton. Pero every time nga maka-experience ta sang mga kalamidad, mga kabutlayan, grabe na ta dayon mag-question, damo na ta kayo reklamo, damo na ta kayo kumod, ang aton nga pagkapalakumod hindi madula. Pero si Jesus Christ nga nagahulat sa aton na sa subong, nga bisan nagabiya ta, nagapalayo ta sa iya, padayon siya nga naga-offer sa iya nga love. Padayon siya nga naga-offer sang kaluwasan. Kung ikaw nakakilala na sa iya kag nagpalayo ka, nagahulat siya sa iya sa imo pagbalik. Handa siya gyapon maghakos kag magbaton sa imo pagbalik. Kaya amo ina ka mapinalanggaon ng Dios, amo ina ka kamatarong ang Dios, nagahatag siya sang kahigayunan. Nga hindi pa kita malaglag. Amo na nga hasa subong ang iya nga promesa padayon nga ara
wala niya ginagin patumbayaan. Muno, kundi nga nagahatag lang siya sang kahigayunan sa tao nga maghinulsol. Agod nga manumbalik sa iya kay hindi niya gusto nga may mawala. Gusto niya kung pwede pa lang kita tanan nga iyang mga kaanakan makaupod sa iya, maka-star sa upod sa iya. Amoy ng handom sang Dios, katahom sang handom sang Ginoo, katahom sang plano sang Ginoo, pero kita ang tawo amo ang nagahimo sang iya kaugalingon nga plano. Ang plano sang Dios nga maayo kag matahom, ang tawo ya nagalisa sang dalan nga gusto sang Dios nga usoyon naton, kundi nga kita mismo nagahimo sang dalan nga aton nga usoyon. Tapos, kung magsala kita, magtalang kita sa dalanon nga aton kinausoy, sino nga aton ginabasol? Ang Dios. Pero kita man ang naghimo, kag kita man ang nagpili sa sina nga dalan. Pero, kung anong madangtan, hambalon tanan, Ginoo nga ginpabayaan mo man ko, Ginoo nga gintugot mo man ni nga mag-amuning tabo sakon, nangamuyo man ko sa imo. Pero ti sino nagpili sina nga dalan, di ba ikaw? Hindi siya. Kaya nga agin suway mo ang gusto niya. Kaya mo na nga dapat mas manamigit kung may pagtuon, may pagbasa sa Biblia, basawan mo ang pulong sang Ginoo, ang Biblia. Kaya nga amo ina ang makagiya, amo inang makabulig sa imo. Paano ka mangin matuto? So katahom no nga challenge ini sa aton kagkabay pa nga ini mangin challenge git kag mangin realization man sa tagsa-tagsa nga kung kaisa ginadaog kita sa aton kahuya nga bisan gusto naton nga magsugid sang pulong sang Ginoo ginadaog kasi mo kahuya ginaano ka nga ay basi kung kadlawan niya ko ni basi kung malo niya ko ni nga daw sa piho ka ba daw ano nakatuon ka. Amo na bala, di ba may aray ban mga pilosopo nga, graduate ka sa pastor ka? Na, amo na, pero ang aton niya, hambal, gintuman talang ang sugo sang Diyos. Sa Marcos 15:16, lakat kamo, sa bugos nga kalibutan, iwali ang maayong balita sa tanan nga mga tao. Sa tanan, wala siya naghahambal nga sa mga Kristohanon lang. Sa nagbaton lang sa akon iwali, kundi sa tanan nga mga tao. Ay gusto niya nga ang tanan nga mga tao makabati sa iyang pulong kag makaangkon sang kaluwasan. So, managali dapat hindi lang kita maghipos-hipos. Subong kapalo lang kita. Ang bisan na kulbaan ta, bisan ka kurob-kurob pa ta, pangamuyo lang ang Ginoo lang na iya maghatag sang kaisog sa imo. Kaisog nga ma-share nimo ang iyang pulong. So, kabay pa no, nga nangin challenge gid ini sa aton dako nga challenge sa tagsa-tagsa labi na gid sa Kristohanon na nga hindi lang nagalimit ang pag-share sang pulong sang Ginoo sa mga pastor lang sa mga alagad ng sang Dios nga nakatuon nakagraduate kundi nga ini person nga gusto basta willing ka bisan sino hindi upang bisan hindi ka manami maghambal. Eh di ba si Moses gani, naghambal pa na siya eh. Nga, hindi ko ya mag-share Ginoo, sang pulong sa Ginoo, kaya hindi ko ya namin maghambal, kautal-utal ko ya maghambal. Pero ang hambal ni Jesus, hindi ka magkabala ka, kay ako ang bahala sa imo. So, gintagaan siya ni Jesus ang successor, nga mong tagahambal niya, mong spokesman niya, no? Ang iya nga utod nga si Aaron, 'di ba? So, amo na, nga dapat, hindi kita makakulba kung ginadaog kita. Ako, grabe man ang kulba ko, pero sige lang Pag-start ko na, nadula man. Tungod, nakita sang Diyos nga, kumbaga, gusto ko gid nga maghambal sa iyang pulong. So, amo na nga, hindi naton pag-ilimit, no? Hindi naton pag-ilimit sa bisan sa kay sino nga may kaygayunan kita sa mga paryente naton, mga kakilala naton, mga friend naton. That's why gani nga ari ining aton nga FB live sa tingog sang kaluwasan para malabot man naton bisan ang mga malayo nga aton nga mga kakilala. So, muna nga pasalamatan naton ang Dios nga may kaygayunan pa kita nga makabati sang iyang pulong.
Kaya maabot ang tion nga basi gusto kita mamati, hindi na ta makabati. Kay gusto naton mag-share, hindi na kita ka-share. Kaya hindi na itugot nga i-share ang pulong sa Ginoo. So hindi naton pagulaton nga maabot sina ang tion nga muna nga saka kung diin pa nga gusto mo na ulihin ang tanan. Parehas bala sa kay Noah, no, di ba si Noah nag-share man sa nagwali siya sang pulong sang Ginoo sang kaluwasan nga ang tanan ng mga tao dapat magtuo, tuuhan ang Dios kay mabot ang tion nga mag-anaw sang 40 ka adlaw kag 40 ka gabi. Ano man ba sa mga tao? Hahabuang si Noah. Kainit sining kalibutan, gabalagtik pa ni gani ang duta sa kainit. Maulan sang 40 ka adlaw kag 40 ka gabi, maanaw. Ano nagsulod sa utok yan naman. Dahil kadlawan nila si Noah. Kaya nga si Noah ko na nagbuang kay paano ko no pabalaan ni Noah nga amo na ang matabo. Siyempre kay ano siya sang Ginoo, ginsugo isa sang Dios nga amo na titungod kay ang tawo. Mga tig-asang tagipusoon, wala sila nagpati. Wala nila ginpatihan si Noah. So ano natabo? Natabo ang ginhambal ni Noah nga anaw. Sang natabo na, nagsinggitan na sila. Noah, buligi kami. Tanan-tanan lang may ano nila kay Noah. Anong sabat ni Noah? Ang arka sirado na. So amo man na. Basi kung gusto na ta nga makabati sang pulong sang Ginoo kag ang tanan ulihin na. Ang gusto naton mag-share sang pulong sang Ginoo masiling ka Ginoo, ma-share nako subong sa imong pulong masiling ang Ginoo ulihin na. Wala ako kakilala sa imo kung sino ka. Sa amo na nga hindi naton pagulaton ang sina nga tion. Dapat subong pa lang kung may kahigayunan magpagamit ka kag kung may kung ara sa imo ang pagpangduha-duha, dulaan na, kundi bug-usa ang imo pag-surrender sa Ginoo, kag pagsalig sa Ginoo, agod maangkon nimo ang kaluwasan, kag mangin automatic nga anak ka, mangin anak ka sang Dios. Katagan niya ikaw sang gahom, nga mangin anak sang Dios. So, manggarano ng aton amay, kag wala sa may makalabaw sa iya. So, bisan anuman nga makabudlayan, ngayon mo nga kinaatubang subong, itugyan tanan sa iya, kamakibot ka na lang. May sabat na ang tanan mo nga palaligban. Kaya hambal niya sa 1 Peter 5:7, itugyan sa iya ang tanan ninyo nga kabalaka, kay siya nagakabalaka sa inyo. Sa amo na, gakabalaka ang Diyos sa aton, kinakita niya ang unod sa aton tagipusoon. Kung sincero ka, ginasabat niya ang imo pangamuyo. Kaya makita niya ang unod sa aton pangunahuna, sa aton nga tagipusoon kon matuod o kon hindi. So kabay pa nga ini nakahatagid sang encouragement nga dako sa aton kag nangin challenge gid nga may ara ang ang realization nga mangin parehas kita kay Esther nga mangin ano man wala siya naghipos-hipos kundi ginhatag niya gintuman niya ang isa ka challenge sa iya nga maging palapit sa hari agud maluwas niya ang iya mga kapariyo. So amo man na challenge sa aton nga isugid naton ang kaluwasan agud ang tawo nga ang iban nga mga tawo nga wala pa nakaangkon maangkon man nila ang kaluwasan nga naangkon nimo naangkon ko kag naangkon naton tanan. So mayong gabi sa tanan nga naga-view sa aton nga FB live sa aton tingog sang kaluwasan kabay pa nga dako gid nga challenge ini sa aton kag dako gid nga encouragement kag madamo gid kamo sang natun-an sa sini nga verse ni Esther sa Esther chapter 4 verse 14. So sa pagtakop mga muyo ako no kag salamat gid sa pag-upod ninyo sa akon sa sini nga gabi kabay pa nga padayon kamo nga hulat sa kag magabang sa aton nga mga mag-iban pa nga mag-share diri sa sini nga hilikoton tingog sang kalawasan. Sa mga moyo ako, mahigugmaon kag balaan naman nga Dios. Ginoo, salamat gid sa tion nga ginhatag nimo sa akon. Salamat sa kaalam nga napabati ko Ginoo ang imo nga pulong. Salamat gid sa imo Ginoo nga katutom sa akon nga kabuhi kag sa amon tanan. Kabay pa og Ginoo nga isa ini kadako nga challenge sa tagsa-tagsa ka nagapamati. Kag realization sa tagsa-tagsa ka nagapamati nga hindi lang dapat nga maghipos kundi nga isugid ang imong pulong kung may kahigayunan.
Amay nga labing balaan kabay pa nga ang tao nga kung sino man nga may pagpangduha-duha sa imo Ginoo kagamhanan sa sining nga tion kabay nga nabuksan ang ila tagipusoon ang ila panghunahuna nga sila Ginoo maka-realize kag tuuhan ikaw sang bugos. I-surrender nila sa imo ang lakabuhi sang bugos Ginoo kabay pa o Ginoo nga padayon ka nga magapanghikot sa tagsa-tagsa ka mga sharers sa sini nga hilikoton tingog sang kaluwasan kabay pagamiton mo ini nga maka labot man sa iban nga mga nagapamati kag inay makabukas ang ilatag sa tagsa kapanghunahuna tagipusoon kung paano pagit sila magpalapit sa imong atubangan. Salamat kagabay pa nga ikaw makapakamaayo sa tanan nga nagabyu sa sining FB kag kagid ang magapanghikot kag magaubay sa tagsa-tagsa sa ilaayhan. May mga kinabatsyag sila sa lawas nga hindi maayo kag sila tagsa-tagsa ka mga family ikaw gid ang magapanghikot kag magakuha sang ilang ginabatsyag kabay pa nga ikaw gid Ginoo ang magapalapit pagit sa ila nga mangin close pagit sila sa imo kag mangin pala agyan ini nga hilikoton nga ikaw Ginoo makilala gid sang lubos nila Ginoo kag Ginoo kabay pa nga padayon ikaw nga magaubay sa amon sa sining nga gabi. Salamat kay brother Rome nga ang iya Ginoo nga pagpagamit gid sa imo sa mga gadget nga ginagamit namon. Ikaw gid Ginoo nga magapanghikot sa iya kag magahimunon sa iya mga kinahanglanon kag magapakamaayo sa iya bugos nga panimalay. Father God, ginatugyan ko gid ini sa imo. Takos ka nga pasalamatan kag adayawon tungod kay gamhanan ka kag buhi nga Dios nga amon nga sa laligan. Ni tanan ginabalik ko sa imo kag ginatugyan ang pagdayaw kag pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. So thank you gid sa tanan nga nagabyu ang nagasunod sa sining hilikoton. Ang Ginoo magpakamaayo gid sa aton tanan.